the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Gabuyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. Bugana sang caprylic acid ang extra virgin coconut oil nga yara sa D3 Bio. Ini isa ka makusog nga anti-fungal agent. Tikas pa. Kaspa dala. Tas may pabutangan mo lang ang kaspa. Ang skin disease na. Mga kuko nga, doon di mayong patuloy lang. Fungi. UTI, no? Kung ang cause ang imo nga UTI, especially sa mga babae, is fungi, kaangay sang yeast infection or ining gitawag candida infection, inom gid D3 Bio, dako ginaya makabulig gid ang D3 Bio sa pagpatay sa mga fungi sa imo nga mga urinary tract. Bangod ginatunaw sini ang cell membrane sang iya nga mga hyphae, no? Kag ginasuportahan ni D3 Bio ang mga microflora sang imo nga flowers para ma-maintain ang desired pH acidity sang sini kag ma-maintain ang hamot sina. D3 Bio with Physio. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. Ang bulak. Yes. Ha? Bulaklak, bulaklak. Sa buhay ay kailangan. Bubuka ang bulaklak. So ang bulak. sa hilanat Sir JP, sipon kag ubo, amo ning simptomas ang ginatawag trangkaso. Correct. Ini ang nagapamatuod nga nagatrabaho ang imong immune system, no? Apang kung masobrahan sa reaksyon ang imong immune system, mahulog ini sa cytokine storm. No, dire makabulig ang D3 Bio nga mayara sang vitamin D3 nga nagaregulate sang immune response ng imong mga white blood cells, especially ang imong T regulator cells. Subong wala mahadlok ang tao sa sa COVID. Especially kabalos la D3 Bio. D3 Bio with Physio. D3 Bio. Ako si Rosita, kapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa pagligon sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatsyagan ko ang epekto nga nagpagsiklawas. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ang D3 Bio makabulig sa madasig nga pag-ayo sa mga pilas. Ilabi na kung ikaw ang may mataas nga blood sugar levels, dugay mag-ayo na. Pero kung D3 Bio ka, dasig mo ang pawan. Luwas sa ginapataas sang lauric acid. Ngayara sa D3 Bio ang imo nga insulin sensitivity para hindi na magtaas ang imo nga blood sugar. Ginpaamanan pa ini sang D3 or vitamin D3 nga nag-stimulate sang imo nga mga macrophages, neutrophils kag monocyte para tiluan ang pilas, batok sa kagaw kay iban pa nga mga wound debris. Kag ang vitamin D3 Sir JP nga yara sa D3 Bio, no, makabuligid sa pag-repair sang mga damaged tissue sa lawas. Kay bangod nagatapik ini sa vitamin D receptor sang collagen para makayo ang guba nga parte sang tissues sa imo nga lawas, hilabi na sa mga damaged organs, no, kag mga pilas sa panit. Economic yung D3 Bio, no? Pilas-pilas ka. Di pagyapon mo inom D3 Bio, pero digit ka mo. So, amo na mabintaha nga pala inom ka D3 Bio adlaw-adlaw. Bago nag-discuss ka mo kuno nga ang babae flower, ang hardinero nag-chat. Niya sa Wibis lako makanto kay pamunyag pa ko sa mga flowers. Actually, why na siya ga-garden eh. Ginapang galbot yung lang ang flower. Kag ginahimo ya bouquet. D3 Bio with Physio. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives
the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5
K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Overall number 1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:07 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang EO Executive Optical. Love your eyes. Kag ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, antiviral kag antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso, wala problema. Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakipay. Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon. Subong pagpangalagad naton sa K5 News FM Iloilo. Aton sining pagpangalagad subong adlaw sa 11 Mbps. Mga balita kag public service live diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 ag sa mga relay stations sa bilog nga probinsya. Live man kita sa mga social media platform. K5 News FM Iloilo. Kamusta na kamuda subong adlaw Martes?
Pitsa 20 na sa bulan sang Mayo, mga kakifay. Mayo man kamo da. Kailangan kung bulan sa Mayo man kamo ha. Pag Mayong aton sini nga pagpakabuhi, medyo mainit-init sa gapon ang aton sini mawatyakan. Isan pa nga ko kaysa na may tulog talitib la. Pero mapaang mainit. 42 degrees Celsius Iloilo City and Iloilo Province ang forecasted nga heat index. Along kita inom kita damo tobe, tiner na kita sa medyo mabulubog na nga lugar, no? Para nga hindi kita matamaan. Basta na ang aton sini nga mga kauturan. Nakaligad ang isa ka semana matapos ang eleksyon sang Mayo 12. Kahapon, opisyal na ngaging proklamar sang Commission on Election ang mga party list organization nga mag-occupy sang 63 ka mga posisyon. 63 seats allotted sa idalom sang party list system sa 28th Congress. Ang tinutuyog in sinikuntani sa paghatag sang marginalized kag underrepresented sectors sang ila sini nga tingog sa legislation. Ang system nga madugay na ginapakamaraot or being co-opted sa mga political dynasties ag sa mga business interest na mga kakipay, no? Ang matutuod barang marginalized, ang matutuod lang underrepresented na sektor na makatingog kung tani sa legislation sa House of Representatives. Pero daw why inis ladi ay kuno ini sila naka-represent pero ti sa matutuod ang ila pangabuhi hindi marginalize. Ang ila pangabuhi ini matutuod nga naka-representar sa mga sektor na kuno ginarepresentahan nila. Kay maayo ila ya pangabuhi kay hindi ka man magdaog sa eleksyon ila binigin sining party list ko wala ka kwarta. Ito subong admitiro naton kag hindi with all due respect sa mga nagbuluto. Kwarta gid. No? Amoy ang sitwasyon. Matapos ang 2025 nga national kag local election, ang palamanguntanon may tanan sa credibility sa pila ka mga winning groups ang nag-resurface. Dire nakita naton ang top 6 sa mga party list na nakasecure sobra isa sa mga sektor nga ilas ni gina-claim kag ginarepresentahan kag background sang ilas ni nga mga nominees mga kakifay. Ang akbayan nga mo ining number 1 nga may ara sila 3 ka seat, no? Position itself as a progressive social democratic party list nga nag-represent sa nanaytohay nga mga marginalized sectors including ang laborers, women, youth, LGBTQ+ community kag indigenous people. Kaila sining legislative agenda na include ang pagtapos na sang ginatawag nga contractualization, ang pag-explore sang universal basic income, ang pag-expand sang literacy campaign programs, kag ang school health services, ang pag-boost sang vocational education, unpaid internships, kag ang pag-advocate para sa gender affirming healthcare. Ang akbayan mga kakipay nag-file sang mga bills nga nagapromote sang human rights kag ang public health based drug policy, ang right to care card for healthcare proxies, the repeal of the Philippine Mining Act of 1995
kag ang Safe Spaces Act, kag ang monthly stipends for students sa mga state universities and colleges. Nakasekyur sa 3 kasit nila sini mga kakipa na nag-represent panguna diri number 1 nga nomini amo si human rights lawyer Chel Diokno, incumbent representative Percy Sindanya, kag Moro leader Dada Ismula. Samtang si Diokno nga nagalin sa pamilya nga may historic in public service. Ini siya wala gina-consider nga parte sang political dynasty as there is no succession o kon simultaneous sa pag-hold sang elected position within sa sininga family. Samtang ang number 2 nga nakabaton sang madamo nga boto ang Duterte Youth. Mayara 2,338,000 votes. May sila ma-proclaim kapon. Ang right-wing party list nag-adapt sang apelyido ni former President Rodrigo Duterte nga nag-stands for duty to energize the republic through the enlightenment of the youth. Muna nga Duterte Youth agin pundar ini, naging founded ini sang 2016 to support sang presidency. Gina-claim nila nga nag-represent sila sa mga pamatanon. Ang Duterte Youth, however, mayara nga track record of red tagging sa mga pamatanon ag nag-akusar sa ila of being members of the subversive groups. Ang Duterte Youth nagapangatubang sang disqualification complaint for engaging katulad sini nga mga akto with the full body o kung na comelec now gina-consider nga isa ka election offense. Despite placing second ang Duterte Youth, ang wala ini maproklamar kapon due to pending cases akon sa COMELEC, we have until June 30 sa pag-resolve. Pero ang Duterte Youth sa ilang pahayag nga see you in the Supreme Court. May nagdangop sila sa Korte Suprema. Despite nga number 2 sila. Mga measures nga recently file ang proposal sa pag-reinstate sang death penalty and to rename paghingi sa ngalan sa Ninoy Aquino International Airport to Manila International Airport. Amo ining ilang mga bill yang napasar mo naging sponsoran ila ka mga house bill for which is listed para sa listahan bilang mga principal sponsor. However, stem not from original filings but from the substitute sang bill na naga-consolidate sang similar o konpariho ka mga measures na ginpasar, ginfile sang pila ka mga lawmakers. Ang Duterte Youth has also been criticized for not only attending house hearings when ang involved amo ang Duterte family katulad sang deliberations sang Office of the Vice President proposed 2025 national budget kag ang alleged nga misuse sang confidential funds. If not disqualified ang party list, ang gina-expectar nga pag-representahan na dahil Representative Drixie Cardima, Berlin Lingwa, kagron Godfrey Bawalan. Ang ini nga tatlo mayara military or police background, having served sa Philippine Army o kon sa mga law enforcement. Samtang ang tingog party list mayara 1,822,000,000 votes. Nga ang party list nga tingog party list halin ini sa Region 8 nangin final group to win the 3 seats in the 2025 election. May largest nga representation
Nag-pledge sila to represent sa Eastern Visayas by injecting sa ginatawag nga regional perspective into the national issues. Ang tingog party list ila sini nga performance nagpahayag diri nagpasar sila sa mga measures katulad sa government digitalization, consumer and merchant protection in online transaction, ang SIM registration, ag ang new Government Procurement Act. File man sa mga bills related to education, economy kag health, including ang proposal for last mile schools sa Rural Employment Assistance Program kag ang Magna Carta for barangay health workers, public school teachers kag commuters. Ang grupo ginapangunahan ni House Speaker Martin Romualdez. Ang iya sini anak nga si Andrew Julian Romualdez takes over as the first nominee. Anak bulos siya siningayloy nga si Representative Yeda Marie Romualdez. Ang succession sini naga-underscore sang ginatawag nga tie sa political dynasty with multiple family members na nag-hold sang seat sa Kongreso. Si Speaker Martin Romualdez himself namo ang pakaisa ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. To other seats ang igapilapan ni Representative Jod Asidre ag businesswoman Marie Calatrava. Samtang ang mga party list nga nakakuha sang duha ka mga seats ang 4-piece sa survey mga kakipay pre-election survey, ang 4-piece number 1 na may 1.469 million ka mga boto. Ang ila sini nga ginambal nga pagtibayin at palaguin ang pangkabuhayang Pilipino o kon 4-piece na nag-share sa ngalan sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD Cash Aid nga Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Basi kuno dason dulaon na ni sila no kay hindi na napwede. Ang sila nagatuyo sa pag-focus ang poverty alleviation, social welfare and empowerment sa mga marginalized sectors, particularly ang mga 4-piece beneficiaries. Ang party list nagapangatubang sang pagpakamadaot over alleged ties with government social welfare program na madugay na nila ini ginapanginwala. Kag sumangman ang 4-piece party list nagfile sa mga measures bilang ila sining accomplishment related to government conditional cash transfer program, including ang bill proposing sa creation sa management offices in every region, city and municipality. Kag ang resolution nga nagahinyo sa DSWD napasakaan ang amount sang cash grants. Ban nga bill nga gin-file nila sa House of Representatives ang mandate nga funeral packages para sa mga indigents, pag-expand sang tax exemption para sa mga balikbayan purchases, kag ang pag-institutionalize ang medical aid para sa mga pigado nga mga pasyente naagi sa Department of Health o kon DOH sa program. Now, sa ila sa nga third since winning sa duwa ka mga seats ang 2022, ang 4-piece will be represented by incumbent Representative Marcelino Libanan, Representative Jonathan Clement Abalos, D2. Kag ang masunod rin nga duwalang sa nagligan ni kapananglapaw maning boto sang ACT-CIS may 1,239,000 votes. The one-stop rating group sang 2019 kag 2022 sa party list election ang ACT-CIS paslawan sa pag-retain sang 3 ka mga seats and now only have 2 na gina-occupy subong ni Representative kag gina-occupy subong ni Representative Edvic Yap
Representative Jocelyn Tolpo kag iya asawa nga ni Senator Rafi Tolpo. Ang CIS short for Anti-Crime, Anti-Terrorism, Community Involvement and Support Incorporated. Nag-claim sila nga nag-represent sila sa mga oppressed kag abuse with a platform na nag-focus sa crime prevention at pagsuporta sa mga overseas Filipino workers. Ang party list was among the principal authors sa Maharlika Investment Fund at nag-file man sila sang bill sa pag-boost sang senior employment, pag-penalize sang road rage, mandate sang CCTV installation sa mga establishments at ang pag-criminalize sang creation sang dissemination of disinformation. Ang CIS has drawn criticism for being part of the political dynasty within sa ila sini nga mga representatives, having may ara sila relative sa Congress kag sa local government unit. Sunod diri nga parte Ako Bicol, may 1,073 million votes. Ako Bicol, isa ka regional party list nga nakabase sa Bicol region. Ang nakasecure sang duwa ka mga seat. Ang consistent sila nga na-achieve sa mga previous election. Ang 2 seats ang iga-occupy ni Representative Elizalde Co. Ang controversial siya kag nag-resign siya due to health reason bilang chairman sang Committee on Appropriations. Ang subong man si Legazpi Mayor Alfredo Garbin Jr. Ang Ako Bicol Party List ang na-plug for its connection sa dalagko nga mga negosyante para, for instance, si Co was also president sang SunWest Construction and Development Corporation. Samtang aging divest niya ini report nagapakita nga he is still the shareholder sang nainabitan niya kumpanya. Si Co was heavily criticized sa pag-focus sa kay Vice President Sara Duterte alleged sa misuse of confidential funds during sa 2025 budget hearings and for the blank line item na nakita sa Bicameral Conference Committee report. That's why nga kuno nag-resign bahon sa health reason pero amo gining controversial bla ang mga blank line item sadto sa Bicameral Conference Committee report. Ini sa ang ina-back up sa subsidy cuts para sa Philippine Health Insurance Corporation o CONPHELHealth. And depended the billions allocated para sa DSWD, ayuda para sa kapos at ang kita program kon akap. Ang madugay na nga gina-challenge sa Korte Suprema over alleged similarities sang ginatawag nga pork barrel. Pila ka mga bills nga gin-file nila that includes ang universal social pension for seniors, protection and benefits for media workers, ang laging ban sa Cagayan de Oro, waive entrance exam fees para sa top 10, para sa 10% sang high school graduates, disaster risk kag management reform, kag ang food banks in every province kag city mga kakipay. This party is represented to serve 3-year term with a limit of 3 terms. In the 2025 midterm election, 52 ka mga party list were proclaimed, samtang others were deferred due to pending disqualification ng mga kaso. Kaya mo ini, no, kagang isa diri number 7 nato na mong Oswag Ilonggo, may 777,000 votes, was represented by Oswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang Jr.
kabay pa nga mga serbisyo sila, pero kung tanawon naton ang ila ginahambal nga mga ginarepresentahan nga marginalized sector daw hindi gid matuod. Te, amak mo nga magpangitag iyakas ang construction firm marginalized sector kabala. Tag-iya ikaw sa mga negosyo marginalized sector kabala. Ginagamit ang party list nga other option or other support group sa mga political ambition sa mga politiko nga nagapungko na subong. Ang ginatawag ang dynasty, political dynasty. Ako hindi hinablos, hindi bata, hindi tatay, hindi nanay. Ang kabahin man gihapon sang ila organization ag nagapungko sa pila pa ka mga posisyon sa government service mga kakipay. Oras sa aton nga pagpangalagad, las 11:33 na. Mabalik kita dugay-dugay sa dugang pang mga informasyon ka mga balita pagkatapos kinamang sini. Standby na mga K5! K5 News FM, championing the sa kapagtilaw sa gihapon mangibabaw anuman ang kabudlay importante nagaulog danay may iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon pagina ng mga luha lipatan ng problema magkamon kag magdugo sa bagunga paglao wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Uy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko na-grow. Dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapiga sa tao na nagsalit sa akin. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na. Magpapadayan sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay atong gid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan ta sa kalipay wala sang baya ay bisan anuman kabudlay wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Maypool. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad.
permisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigugog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay ag mga hamilit nga handurawan. Kita padayon nga magakungkong bangod wala sang bayaay, bisan anuman handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkaplanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Dinapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong
nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginagina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall #1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Diri sa K5 News FM Iloilo. Ang ining porsyon ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio. Di antiviral kag antibacterial specialist. Balikawan naton ang trangkaso, hilanat, sipon kag ubo. Kung nakatamar kita sang D3 Bio adlaw-adlaw, bangod sang iya sini nga extra virgin coconut oil, agin pamanan sang vitamin D3. Malikawan naton ini ang trangkaso, hilanat, sipon kag ubo kay ginapatay niya sini mga bad bacteria, mga viruses, mga fungi kag mga parasite sa aton sini nga lawas. That's why nga magpabilin nga healthy lawas ta kung naka D3 Bio kita adlaw-adlaw. May mga dengue cases pa subong kag ginabantayan man kay sa iban nga nasyon sa Asia daw nakataas man naman kuno ang kaso sang sang COVID-19. So halong kita para mga konta sa mga viruses dapat mang D3 Bio kita. Kung naka-star ka sa balahaon kag matubig nga lugar nga paborito balayan sa lamok, taas ba ang imo hilanat kag may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka kag palanakit sang kalawasan, may naobserbaran ka bala nga pulang rases nga nagatubo sa imo guya kag dugan, initanan sintoma kag patimaan nga basi may dinggi ka gani, mag D3 Bio ka.
Ang D3 Bio, ang superfood supplement kay ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil. Parte sang D3 Bio. Nga maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sa dengue. Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil. Parte sang D3 Bio ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides ini ang pag-usar sang vitamin K sang aton sining lawas. Ang vitamin K, isa kapat soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung na-dengue ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sang mineral nga calcium, nagabulig proseso sang platelet aggregation na nagabulig sa lawas nga malikuan ng bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. Tinluan ang ogsaran para di pagbalayan sa lamok kung may dala sang dengue virus. Di kawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan kag magtumar kita sang D3 Bio. Di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo mag-ayo? Mag D3 Bio ka. Gusto mong hindi ka magmasakit? Mag D3 Bio ka. Kag parisa naton sa Mighty C, ang alkaline vitamin C. Ginpabaskog nga vitamin C. Para sa mabaskog naton nga immune system, mabaskog naton nga resistensya sa lawas ta kontra sa mga baratian. Para sa kabataan, mayara man Mighty C syrup. Ang Mighty C number 1 nga vitamin C sa bilog ng Pilipinas. Ang Mighty C kag D3 Bio mga dekalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. I-order nyo lang sa Shopee, sa Lazada or sa TikTok, add to cart. Idulong sa inyo mga puluyan. Available naman sa mga product center ni Dr. Ramil Oy nationwide. Sa Iloilo City, ara naamtang sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Subong adlaw Martes, may libre nga consultation kag check-up. Sa Miagaw, ara sa Orbi Street, malapit sa public market sa Miagaw, Iloilo. Sa Kalinog, ara sa Costmart, Kalinog, Iloilo. Kag sa Pasig City, ara sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City, mga kakipan. Pagbalik ta karon, kwaon na to na report ni Kaki5 Karen Badilla. Ining ginaligar nga may 19 anyos nga babae nga tuyo kung tani kuno nga himuslan sa isa ka rider. Nasubmit na ang plate number sa LTO. Kung sino tag-iya sini, no? Kag sino ining babae, kag ang lalaki, nga rider. Pero, sige man kuno gyapon message sang driver sa ang rider sa babae nga nagapangayo sang pasensya. Dira ini natabo sa may Uton bla. Sa may Circumferential Road. I-check nato ni karon ha, anong status niya, bla, nakilala na. Ang rider kami ara, may mga rider nga inibla Kaki5 Lawrence, may ara na sila nga daw Facebook page bla. Nga ma-message ka, wala na ma-rider lang ko. Lamo kasakay sa motor kay madasig mo. Ay na yung mga nagapasakay ini rider. May dala sila nga balon nga helmet para sa mga angkas ila bla. Ang babae, rider, himuslan kani kuno, no? Ang himuslan kuno sang isak rider. Standby sa follow-up report niya ni Kaki5 Karen Badilla. Halong kita sa pagmaniho kay Yambal sa LTO, mga 500 kuno ang mga nagklamatay sa Bilonga Region 6 bangod sa aksidente, especially sa motor. O nagligad nga daw to dito sa may Pandan Antique, o nakita naton sa kaviral subong sa social media bla. Ang van na nagsugata sa blind curve o kung sa kurbadahon dito sa Pandan Antique, nakabunggo sa series liner. Blind curve mo. Ang tendency sini dapat nga kwan ka, no, na defensive driving. Basta kurbada gani.
kinahugid nga padasig kag gidlagan kay kusa budlay na may nagaparking. Kag kun hindi makontrol iniyang van nga ini masugat kuno tani isang pasahero niya. Sa isa ka resort sa Pandan Antique, kinasig padalagan niya. Instead nga madiretso sa siya sininga lane, naagaw niya, nagdiretso sa lane, nga ginagyan sa series liner nga sugata niya. Ang driver sa van, kaysa na isa patay gid. Kag ang series liner, ang mga pasahero madamo ang mga nagkalapilasan. Kamo na ang dapat defensive driving kita kung mga korbada. Medyo inay-inay lang. Okay, diri sa aton bisan balaan man na ni iban kabaluman iban wala man kon straight nga yellow gani. Hindi utod-utod. Ara ini inapahamtang sa mga taytay, sa mga blind curve. O dapat hindi kagid mag-overtake. O gali kay iban bla daw ga pinagusto lang. Kay kung aksidente ano nung pa na ibalik. Ang balong pa nga is maayo lang tani kuno ay lang ko tani nagpadasig laga no. Tani way kumaagaw ang linya sa series liner. Ang series liner nakabunggo man sa balay. Way man makontrol sa driver kay sugatan na bungguan sa mo driver gani sa series liner pilason. Yang aksidente kung nagahalong kita malikawan nato na kung gahinay ka nagahalong kita pero kung haras-haras man gani nga driver tigwaya diskrasya. Agiban pa nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad. Delikado gali no kung kagi ka na dingge, posible nga mas mangin malala ang infeksyon sa ikaduwa mo nga tion. Nga madingge ka. Oh, grabe gali ni. Iban pa nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad wala pa sa napilihan si President Marcos Jr. sa mabulos sa kay PNP Chief Director General Romel Marbil no ay gin-extend lang ning iya sining posisyon pero ay isang may napilian pa ho madamo sa mga ngalan diri nga nagagawa daw apat na sila hasta si si General Nicolas Torre III ang nagdakop kay Duterte bla ang nagdakop man kay Kibuloy. Apat sila mga contender kay gin-extend lang ini bangod sa eleksyon ang posisyon bilang PNP Chief Director General Romel Marbel bangod sa eleksyon. Standby kang iban pa nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagan. Standby na sa DTX 500 Health Alert kag sa Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. K5. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulis sa iya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, tama lagi. Ako na hindi ako ka. Ano? Wala na ba tabos ako na? Luha ko. Sabi mo.
na istasyon sa Olongapo City. 88.7 K5. K5 News FM. News FM. DTX 500 Health Alert. DTX 500. Ako si Carla, isang estudyante. Irregular ang aking menstruation noon at palagi pang may kasabay na dysmenorrhea. Pero, nung nag-start akong mag-take ng DTX 500 araw-araw, laking pasalamat po dahil naging regular na ang period ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika. Kamusta po ang ating mga ginigiliw na mga tagapakinig? Welcome sa ating programa, ang DTX 500 and Mighty C Health Alert. Kami na naman ang inyong DTX 500 and Mighty C Health Patroller. Ako si Ted Reyes. Kasama po natin ngayon ang ating partner na si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa mainit na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted. At dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng sugar cane extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc Far, ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Nako. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical atensyon, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty C naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500. Bili sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C, para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain na nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan. Naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no, na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan. Oras sa K5 News FM Philippines, ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalikan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News.
IDC Network News. IDC Network News. Headline. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, DOH Secretary Herbosa formal nang umupo bilang presidente ng 78th World Health Assembly. Fish processing training ng BIFA Region 3 isinagawa sa Iba, Zambales. 1,000 dagdag honoraria para sa mga gurong nagsilbi nitong halala na ipinag-utos ng Pangulo. Samantala, bilateral military exercise sa Bukidnon nagsimula na. DepEd ng Negros Island region sinabing fake news ang kumakalat sa mga balita sa social media na wala na umanong senior high school. 2 sospek naman sa pagdukot at pagpatay sa negosyanteng si Anson Kia arestado na sa Boracay. Isang rider tinangkang gahasay ng pasahero naman sa lalawigan ng Iloilo. Driver ng bus at 9 na pasaherong sangkot sa aksidente sa Antique nakalabas na ng ospital. Driver ng van na patay. At ilegal na droga at barilan na sabat ng pulisya sa isinagawang bypass operation sa Capi. IDC Network News. IDC Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang MyTC Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, formal nang umupo bilang presidente ng 78th World Health Assembly o WHA si Department of Health Secretary Ted Herbosa bilang kinatawan ng Pilipinas sa Palais des Nations sa Geneva, Switzerland kahapon ng Lunes. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na mamumuno ang Pilipinas sa WHA, ang pinakamataas na decision-making body sa World Health Organization na kinabibilangan ng 194 na mga bansa. Sa pag-convene ng Assembly, pinasalamatan ni Secretary Herbosa ang mga miyembro ng WHO, Western Pacific Region para sa nominasyon ng Pilipinas at sa lahat ng World Health Organization member states para naman sa kanilang suporta at mas matibay pang ugnayan. Network News. IDC Network News. Samantala, fish processing training ng BIFA Region 3 isinagawa sa Iba, Zambales. Detalye ng balitang yan, hatid kay K5 Smile Abrera. Isinagawa ng BIFA Region 3 ang isang araw na fish processing training sa Barangay San Agustin, Iba, Zambales. Katuwang ng LGU Iba Agricultural Services at Barangay Council. Layunin ng aktibidad na turuan ang mga kababaihan ng barangay ng tamang pagproseso ng mahinuling isda upang madagdagan ang kanilang kita at mapaunlad ang kanilang negosyo. Binigyan din sa pagsasanay ang mga makabagong pamamaraan ng pagproseso ng isda. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng suporta ng BIFA Region 3 sa pagpapabuti ng kabuhayan ng mga lokal na mangingisda sa Zambales. Nagpasalamat naman ang pamahalang lokal ng Iba sa BIFA Region 3 sa patuloy na programang sumusuporta sa sektor ng pangingisda sa lalawigan. Hinimok din ng mga kababaihang dumalo na gamitin ang kanilang natutunan para sa ikauunlad ng kanilang pamilya at komunidad. Ito si K5 Smile Abrera para sa Kampiyon sa Balita at Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Olongapo. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayong mga K5 sa iba pang detalye ng balita. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Budget and Management ang pagbibigay ng karagdagang 1,000 peso sa bilang honoraria sa mga teachers at iba pang poll workers na nagserbisyo sa 2025 midterm elections. Ang 1,000 karagdagan ay naunang 2,000 across the board increase allowance na una na ring ipinag-utos ng Pangulo. Samantala, pinuri naman ng Malacanang ang poll workers na nagtrabaho hanggang madaling araw matapos ang eleksyon para masigurong maayos ang proseso ng halalan at masiguro na mabibilang ang mga boto ng tama. Network News. IDC Network News. Gayun
Matindi na bilateral military exercise sa Bukidnon, nagsimula na ang kampyon. Balitang yan, hatid ni K5K Buscaino. Nagsimula na ang bilateral military exercise ng Philippine at Australian Army sa Camp Kibaritan, Kalilangan, Bukidnon. 90 personnel ng 1st Combat Engineer Regiment ng Australian Army at 140 members ng 4th ID, 10th IB, 54th Combat Engineer Battalion ang nagsasanay simula May 19 hanggang June 24, 2025. Isinagawa ang kick-off ng Kasangga Exercise 2025 sa Camp Evangelista, Barangay Patag, Cagayan de Oro. Dinaluhan nila 4th ID Commander Major General Michelle Anayron Jr., Major Lasan Newham, Coordinator ng Australian Training Team, at Major Brendan Sanos, Commander ng Australian Contingent, ang opening ceremony ng balikatan. Ayon kay 4th ID Commander Major Anayron Jr., ang partnership ng Pilipinas at Australia at joint training ay mahalaga sa pagpapalakas ng security operations. Sasailalim sa Urban Operations Training, Intelligence at Surveillance ang nasabing mga sundalo. Iilan lamang ito sa mga pagsasanay. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, DepEd ng Negros Island Region, sinabi namang fake news ang kumakalat sa mga balita sa social media na wala na umanong senior high school. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 James Bandoquillo. Mariing itinanggi ni Department of Education Negros sa Island Regional Director Dr. Ramil B. Oitico ang kumakalat sa social media hinggil sa hindi pag-recruit ng mga estudyante sa kindergarten at senior high school. Sa eksklusibong panayam ng K5 News FM Dumaguete News Team, sinabi ni Dr. Oitico na wala silang natanggap na direktiba mula sa DepEd National na kansilahin ang mga kindergarten at senior high school sa susunod na taon. Aniya, hindi ito totoo at ito ay fake news na kumakalat sa social media dahil sa lalong madaling panahon ay magsisimula na muli ang Brigada Eskwela sa mga pampublikong paralan sa susunod na buwan ng walang anumang datos na nagbabago sa karaniwang pagpasok ng mga estudyante. Hinimok din ni Dr. Oitico ang mga magulang na huwag agad maniniwala sa kanilang nababasa sa social media, lalo na kung ang ulat ay hindi mula sa mga opisyal ng DepEd. Pinabulaanan din ni Dr. Oitico ang chismis na may karagdagang grade 13 sa paaralan. Sabay sabi na kailangan mag-ingat ang publiko sa nakikita sa social media at mga nababasa nito. Ako si K5 James de Trebayo Bandoquillo para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, 2 sospek sa pagdukot at pagpataya sa negosyanteng si Anson Ke arestado na sa Boracay. Balitang hatid sa atin ni K5 Leonardo Viray. Arestado sa isla ng Boracay ang 2 sospek sa pagkidnap patay sa negosyanteng Chinese na si Anson Kwe. Ito ang kinumpirma ng Philippine National Police o PNP sa press conference kahapon araw ng Lunes. Ayon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, naaresto ang 2 suspect noong araw ng Sabado, Mayo 17 sa isla ng Boracay. Dagdag pa ni Fajardo, maituturing ng case solve pero hindi pa rin case close ang kaso. Matatanda ang una nang naaresto ang pamilya ni Gong nitong buwan ng Abril sa isla rin ng Boracay. Para sa ITC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa iba pang detalye ng mga balita. Isang rider at tinangkang gahasay ng pasahero sa lalawigan ng Iloilo. Detalye ng balitang yan, hati ni K5 Kim Kaluyo. Maswerteng nakaligtas at nakahingi ng tulong ang 19 anyos na pasahero matapos sinubukang gahasain ng 25 anyos na rider sa Barangay Pulo Maestra Vita Uton, Iloilo, alas 11 ng gabi, Mayo 18. Base sa investigasyon ng Uton Municipal Police Station, naghihintay sa Haro Plaza
pag-asa sa lungsod ng Iloilo ang 19 anyos at direkta siyang kumontak sa rider para sana magpahatid sa bahay ng kanyang kapatid sa isang bayan sa probinsya. Di umano'y nagsabi ang driver na dadaan lang sila sa Uton, Iloilo, ngunit idinaan siya sa madilim na lugar at pilit na hinila tinatayang 50 metros ang layo mula sa kalsada. Nakasigaw at nakahingi ng tulong ang babae sa dumaang motorista dahilan na nagpanik naman ang rider at tuluyang nakalayo ang biktima. Sa ngayon, patuloy na pinaghahanap ang rider at desidido naman na magsampa ng kaso ang biktima. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayun din, driver ng bus at siyam na pasaherong sangkot sa aksidente sa Antique nakalabas na ng ospitala. Samantala, driver ng van na patay. Detalye ng balitang yan, hati naman ni K5 Family Palanog. Nakalabas na sa Justice Calixto O. Zaldivar Memorial Hospital sa Pandan ang driver ng Ceres Bus at siyam sa 18 na mga pasahero matapos na nagtamo ng mga sugat sa katawan na nangyaring banggaan ng bus at tourist van dakong alas 6:48 kahapon ng umaga, May 19, 2025 sa Barangay Fragante, Pandan, Antique. Sa panayam ng K5 News FM Antique kay Police Staff Sergeant Arnel de los Santos, investigador ng Pandan Municipal Police Station, kanyang pinahayag na 5 sa 9 na mga pasahero na dinala sa ospital ang nagtamo ng gasgas sa katawan at hindi naman nasaktan ang 4. Nagtamo naman ang sugat sa left abdomen at may pasas sa kaliwang paa ang driver ng bus. Samantala, nilinaw naman ng investigador na hindi dinala sa ospital ng Kalibo ang 4 na pasahero, ngunit sumakay sila sa isa pang Ceres bus na dumaan sa Kalibo dahil sa pagmamadali. Ang 5 iba pang pasahero at konduktor ay hindi na ipinadala sa ospital para sa kaukulang medical na atensyon dahil sa nasa mabuting kalagayan ang mga ito. Nabatid ayon kay Police Lieutenant Alan Otis, Deputy Chief of Police ng Pandan Municipal Police Station, na papuntang sur ang van na minamaneho ni Juleto Nagora, 63 taong gulang, residente ng Barangay Humarap, Banga, Aklan. Habang papunta naman sa norte ang bus na minamaneho ni Arnil Amarillo, 48 taong gulang, residente ng San Francisco Sur, Tibiao, kung saan pagdating sa kurbadang bahagi ng lugar, lumagpas sa linya ang van dahilan na bumangga ito sa nakasalubong na bus. Dahil dito, wasak ang unahan at kaliwang gilid ng van at natanggal ang bubong nito dahilan na nagtamo ng malalang sitwasyon ng driver ng van na nagresulta sa kanyang pagkamatay. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Pandan MPS ang driver ng Ceres, ngunit hindi na interesado pa na magsampa ng kaso ang pamilya ng driver ng van na namatay sa aksidente. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At iligal na droga at barilan nasabat naman ng pulisya sa isinagawang buy-bus operation sa Capiz. Detalye ng balitang yan hatid sa atin ni K5 Jolito Borda. Nakumpiska ng pulisya ang isang baril, hinihinalang shabu at marijuana sa isinagawang buy-bus operation sa Barangay Poblasyon President Rojas, Capiz. Alas 12:50 kaninang umaga, kinilala ang mga sospek na sina Hannibal Bugos, Jane at May de la Cruz, kapwa residente na nasabing barangay. Naaresto din si Policarpio de la Cruz, residente ng lungsod ng Rojas. Ayon sa pulisya, subject sa operation sa pagbibinta ng baril si Bugos at na-recover sa kanya ang caliber 38 revolver na nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Gayunman, na-recover sa sospek ang 10 sachets ng hinihinalang shabu, habang isang sachet naman ang nakuha kay Jane, kabilang ang 2,500 pesos na buy-bus money na sinasabing live-in partner ni Bugos. Nahuli namang humihit-hit ng droga sina Policarpio at May at na-recover sa kanila ang isang sachet ng marijuana, 4 na sachets ng shabu at mga drug paraphernalia. Sa ngayon, nananatili sa kustodiya ng pulisya mga sospek at nakadakdang sampahan ng kaukulang kaso. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Julito Valles Borda. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5
dako na tayo sa ating balitang abroad. Inanunsyo ni US President Donald Trump ang agarang pag-aayos ng Russia at Ukraine. Ayon kay Trump na pumayag na si Putin at ipapaubayan na nito ang anumang kondisyon na ilalatag para tuluyang maisulong na ang peace deal. Nais kasi ng Russia na magkaroon ng pangmalakihang investment sa United States kapag natapos na ang gulo sa pagitan nila ng Ukraine. Network News. YTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM, Cagayan de Oro, antabayanan ng pagbabalik ni K5 Romeo Catalan at Jonathan Sabanal sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM Philippines. Kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik na sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:16 na sa hapon. Ang oras kinadulong sa inyo sang DTX 500 de Superior Antioxidant para malikawan naton ang makamamatay nga kanser. Mag DTX 500 kita adlaw-adlaw para magdubong atong sining nga blood sugar. Mag DTX 500 kita adlaw-adlaw para makontrol ang inyo sining nga diabetes. Mag DTX 500 adlaw-adlaw para mahamuok ang inyo katulogon kun gabi. Magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 de Superior Antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Balik na sa aton sining pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita ang public service sa K5 News FM Iloilo. Check natin ang report ni ka-K5 Karen Badilla. May tananin sa isa ka 19 anyos bala. Ano kuno daw tuyo nga himuslan kuno sang rider. Uso na di subong ato nga rider nimo ang motor blang tiksan mo lang o i-chat mo lang. Sugaton ka kag idulong ka sa imo kadtuan. Ilabi na gid kun gabi bla. Ang mga nag-aalubra sa mga call centers. Kini natabo ni sa party sang Banwa sang Uton. Kaya nung latest nga investigasyon sini kay ang plaka sang motor do nahatag na sa LTO kag ang rider daw ga-text pa kuno sa 19 anyos nga babae nga daw ga-pangayo sang sorry. Check tabi mga follow-up report ni ka-K5 Karen Badilla. Ka-K5 Karen, K5 News FM Kampiyon Report. Diyan nakasumiter na ang Women and Children's Protection Desk o kon WCPD
sang Uton Municipal Police Station sa Land Transportation Office 6 o kon LTO ang ining plate number no sang motorsiklo nga usar sang rider nga nagtuyo kung tani iya nga himuslan ang 19 anyos nga babayi dito sa likod sang isa ka mall nga sakop sa Barangay Pulo sa Vita sa Banwa sang Uton K5 dyan. Kung madumduman natabo ni ang attempted rape pasado alas 10 ng gabi sang May 18 kag sa pag-interview naton kay Captain Lonilyn Talamillo ang Deputy Chief of Police ang Uton Municipal Police Station K5 dyan ginpayag sini nga tinutuyo sa pagsumeter sang plate number amuya ato di makilala ang ining suspect K5 dyan kag suno pa sa iya nga ikaduha na inigali nga transaksyon sang victim kag sang suspect kay kung madumduman suno sa kay Captain Talamillo sang bulan sang Abril siniman nga tuig gin-approach ni sang suspect ang ining victim diri sa may isa ka mall sa Banwa sa Pavia kung gusto niya nga mag-ride sir namin niya nga magsakay para magpadulong tinapasugot na ni ang babayi K5 dyan no para yung magpadulong sa apartment sang iya ni nga utod then ang ikaduha mo ni sang May 18 K5 dyan kung sa diin ang suspect mismo ang naga-message sa babayi K5 dyan kung gusto niya liwat nga magpasugat pero sang time nga to suno sa kay Captain Talamillo baseman sa panaysayon sang victim sang nag-contact ang ining suspect sa babayi nga pumapadulong siya ara pa siya K5 dyan sa norte kay may ginaubra pa siya according sa iya kag kung magabihan siya K5 dyan sa pagpuli di kontakon niya lang ang ining suspect kag ma-meet sila diri sa may Haro Plaza so kung hindi K5 dyan ang natabo so anong obra sang babae nga 19 years old? Wala gin-mention sa aton ni Captain Talamillo kung ano gid ang iya nga trabaho pero according sa iya office works ini K5 dyan. Ang sang May 18 sang ara na sila sa may Haro Plaza K5 dyan nag-mention ang suspect sa babayi nga kung pwede may labyan ng siya danay sa Uton kay may kuhaon siya bala pero ipod sa ihibalo sang ining victim nga dalon na siya gali sang suspect dito sa likod sang isa ka mall sa may Barangay Pulo Maestra Vita Pagko sa diin ang area K5 dyan, according kay Captain Talamillo, tuman, kadulom, kagpuros, kahilamunan K5 dyan. So pag-abot dito sa area, based na sa panaysayon sang victim, naging puwersa siya, papanaog sang suspect sa motorsiklo. Then, siya K5 dyan, ginatemp pa ni siya nga ubahan sang iya balang nga bayo, o galing, medyo nabudlayan ang ining suspect sa pag-uba sang bayo ka biktima, hasta nga nagsinggitan ang ining victim, nga nagapangayo sang tabang K5 dyan, kag maswerte nga may isa ka motorsiklo nga nakalabay dito sa area kag nabatian sang ining driver kung sa diin gintuon niya ang light sang iyang motor dito sa area kung sa diin niya nabatian nga may nagasinggitan sang bulig. So dito niya nakitaan ang ining babayi nga nagadalagan pagadto sa iya K5 dyan nga nagapangayo sang bulig kay ti bangod sa muna sa natabo K5 dyan no nga ti jutayan nang siyang himuslan kag ining rider kag ti subong sa suno sa kay Captain Talamillo nga hindi pagid siling nga makilala sa victim kung ano gid ang real name kag ining suspect kay tiyang ginausap paano? K5 dyan nga pangalan. Paano sila magkontakanay kay ti nag-chat si chat via chat or messenger or sa text K5 Karen? Bali una gid ni sila K5 dyan ang first gid nila nga encounter dito sa may isa ka mall sa Banwa sang Pavia ginpalakitan ini siya sang suspect kag sugod sa to dito K5 dyan nag-exchange sila sang message sa messenger bali do dira na sa ilang transaksyon K5 dyan. So nabalaan ko na kung sa messenger na dapat sila may Facebook account kagid di ba? Oo. Hindi lang pwede nga messenger ka lang, no? Oo. So, aliwas lang kung i-deactivate mo ang imo nga messenger. I mean, ang imo nga Facebook account. Pero ang messenger, ara? Maka-usar sa messenger. Yes, ara yapon. Oo, so via messenger. Pero ang ngalan sang rider ngini, may ara ng mga kapulisanta. Iti kabalaw kita nga kung Facebook, may ara, dira. Nga hindi na matutuod yung ngalan, bla? Sa subong suno sa kay Captain Talamillo hindi mabalaan sang victim kung ano gid ang pangalan sang suspect kay lain nga name
ang iya nga ginausar ka K5 dyan, magablad dami ang iya No, nga dami. pangalan sa Dami account. Facebook. Yes. Oo. Oo. So Kaya ano, hindi matubag. damo lang ni tanan no, hindi text kundi via messenger. Yes, messenger ka K5 dyan. Paano anong ginsubmit sang police sa uton sa LTO? Ano nakuha nilang plate number sa motor? Oo, kay isang time nga to ka K5 dyan, ang ining naka-witness, gina nagbulig sa babae, siya ni ang nakakuha sang plate number. Balik pa posible sa kay Captain Talamilio nga tinapicturan niya bala kay tigin tuon niya ang ang light sa motor. Ang iya nga motor. Oo, motor dayon nga nakita niya ang ining suspect kag ang victim ka K5 dyan. So ikaduwa yan na ni nga sakay. Una halin sa isa ka mall sa Pavia padulong sa kadto Plasaro. Dira man sa Pavia kay dira lang man yung area ang apartment sang utod ka victim. So sang ulihi ikaduwa nang sakay halin sa Plaza Haro. Yes. Ang mga oras na siya? Ang mga pasado alas 10 ini natabo ka K5 dyan. Alas 10 ang gabi? Oo, sang May 18. May 18. Domingo. Sang Domingo lang? Yes. Ibalik ikaduwa yan na niya nga sakay. Oo. Okay, nagka-contact sila, no? So, anong plate number na submit na sa LTO? So, wala pa ang LTO sang kung sila sa informasyon kung sino? Wala pa ka K5 dyan, no? Kaysa subong na nagpadala pa lang gid sang request ang WCPD. Kaya mo man na, ginahulat man nila ang response man, no? Sang LTO 6 sa ilang request ka K5 dyan. Ang informasyon diring daw ka message pa kuno ining rider sa babae nga nagapangayo sang suri. Yes, correct na ka K5 dyan. Nag-message pa siya sa babae nga nagasuri. Na nagapangayo sang pasaylo, oo. So ano ang reaksyon sa babae? Desidido gid siya nga magreklamo. Desidido. Yes, desidido siya nga mag-file sang kaso ka K5 dyan. Kaya ang babae nakita mo, why? Wala ka K5 dyan, no? Ang actually, ngayon kita plani sang picture nila. Or kung may contact number, no? Kung contact number bla? Oo. Ay, pero iyan, ang tanak ka K5 dyan, itingwaan ta nga malabot siya. Kay, ari lang man siya sa may Pavia, ka K5 dyan. Okay. So, daw duwa ka kaso ni... si dadwa ka kaso ni isa. Ang isa pag ini kuno may 3 ka mga minors nga ginpasakay sang isa ka lalaki sa kotse dira sa may Sunset Boulevard. Bali separado niya, pero oton man niya gapon. Yes, oton. Sa kagbang naman niya natapos sa K5 dyan. Ang babae ito yung sa rider to nga imuslan sa Barangay Pulo Maestrabita, no, oton? Yes, oton. Ini sa Sunset Boulevard, sakop na sa Barangay Kagbang, oton naman iya. Anong detalye sining ka K5 Karen sa sining 3 ka mga minors? So, no, there is sa kay Captain Talamilio, bali natabo giniya sa K5 dyan sang May 10. May 10 alas 8 sang gabi, pero siguro mga tunga na ni K5 dyan sang sininga May, nagreklamo ang ining pamilya bala sang 3 ka minor de edad kung sa diin nagpagwa sang press release ang kapulisan na kunti na-capture gid ang itawag ang auto K5 dyan. Kag ang plate number? Kag ang plaka nakuha gid? Oo, nakita ni K5 dyan sa iya ka auto, mismo ang driver sa press release ang uton. Siyempre na alarma, man siya blaka K5 dyan. Kahapon, nagadto ni siya sa Uton Police Station, upo ng iya nga ginikanan. 21 years old pa lang ni siya K5 dyan, graduating ni siya sa kolehiyo. Upo diyan iya nga ginikanan para magpatahag sa iya nga bahin. Kag suno sa kay Captain Talamilio K5 dyan, nga sang amo to nga timing nga naglabay siya sa may kagbang, kay papulit na ni siya, taga Villa Arevalo siya K5 dyan. Nakita niya sa unha ng ining 3 ka babayi nga kabataan, 2 ka 12 anyos, kag isa ka 13 anyos ka K5 dyan. Do siguro sa iya nga pinsar bala nga do ginapara siya or ginapaypay para mangayo bulig nga pasakyon. So ang natabo diri ka K5 dyan, gindulugan niya man kay ginambalan nga masakay sa iyang auto para idulong kung sa diin man ang area sang ining 3 ka mga bata kay kigabi na ka K5 dyan. Mo ting ining 3 ka bata suno kay Captain Talamilio, lipay-lipay man niya din pasakay sila sang ining driver sang auto. O galing sang nagambal sila nga manaog sila dito sa may area sa may Emerald Subdivision sang dito niya nga sa lugar nga naka K5 dyan. Natingala sila nga way nagpundo ang salakyan. Dito naka K5 dyan, nakabatsyag na sang tulba ang ining 3 ka mga bata
bata ko sa diin naghinibi sila. Isang ining duha ka K5 dyan, duha sa tatlo sa ila naglumpat sa sa lakyan. Sa auto. Pero sa auto, I mean sa K5 dyan, no? Pero sa may ulunhan pagdulog sang tawag sang driver sang auto, ang isa ka bata safe nga nakapanaog. Yung rason sang driver hindi niya tinutuyo nga mang-abduct K5 dyan. Pero sang time na to, wala siya dayon nakapondo kay bangod alang-alang ang area nga punduhan kag may nagasunod sa iya nga auto. Pero syempre kay bata ka K5 dyan, may mga issues wala kung madumduman nga pa sa naligad nga may mga abduction na nagkakatabo. May ginapangdakop nga mga bata bla. Oo. At least gabi, pasado na alas 8 sa gabi ni, may paslayak puli. Oo, ang sunod sa kay Captain Talamilio, ang base man sa panaysayon sa mga kabataan, nga sang amo to yung nga time, why sila nagapara sa salakyan, kundi naga-TikTok sila ka K5 dyan. Oo, so ano nga bala sa driver ko no, daw para ko nung isa? Oo, doon nagapara sila ka Galing ka mangkot nga pagdulog nga nagsakay man sila. Amo gani ka K5 dyan. Di kag suno pa sa aton nga polis nga sang ginpasakay sila. Medyo nalipay. Pas lakay idulong sila sa ila nga balay ka K5 dyan. Budlay no? Sa may area. Budlay no? Nga ikaw tani tuyo. Ang budlay kayo tuyo mo makabulig ka tani. Katapusan ikaw pang marimalaso. Silaan ka pa nga mga abda. Eleksyon naman ni Goro Especially kung kung bla pasakay-sakay kada kagi akusar ka bla nga mga abdak ka bla. Dekado no mga minor pangdaan. Oo, amo ning budlay no, amo ning budlay bla subong magusto mo na tani ang tinutuyo mo ya maayo kay mabulig ka. Katapusan daw mga abduction. Kaya anong disposisyon sang pulis ni sa sining kaso? So, wala ka K5 dyan, mga case close na kay case close na. Oo, kahit wala naman nagsumiter naman sang non of interest bala ang ining pamilya sang tatlo ka mga kabataan na mag-file sang case kasi naatagan sila ka K5 dyan nga hindi abduction ang natabo. Delikado no? Way lang sang pag-intindihan. Makabulig ka patani pasakay katapusan ikaw pang ginadudahan. Uraton na lang naton ang ibalik kung case close na ini no, duay na ni siya. Ang bantayan naman naton amo ining sakwan. Amo naman yung rider naman Kagi ka man sakay sa motor nga tawag nila nga rider? Wala ang inang angkas. Angkas. Si Kakipay Paul Diada bla. Si Kakipay Paul Diada do kabalos ni mo. May kilala ni siya mo. Nga rider bla. Budlay no. Ano ka pang babae ito posible ka K5 dyan, no? Guwapa. According to sa aton nga polis, nagtrangka ni ang suspect sa iya nga naluyag siya sa babayi. I see. Ang sakpan naman sa rider naman niya. Pila edad sang lalaki kuno away pambalaan? 20, mga dira-dira sa 25 to 28 years old ka K5 dyan. Then ang ining victim, 19 years old. Okay. So mga kwan naman, mga legal age naman gali Pero galing, ang babae, hindi why man siya nag-request abi nga masakay siya kung ang angkas or whatever tawag na yung rider, no? Nga ang ginabalan siya, nagitanay na siya sa mall, kung mapadulong siya, nagpadulong siya. Apay according ni sa panaysayon ni Mansaton nga kapulisan, naka-build siya dayon salig. Kakipag dyan mo sa ini nga rider. Kay primero yang sakay, gindulong sa why problema. Oo. Ikadua nga sakay at amo na to nga gindiretso sa madulom nga lugar. Okay. So bantayan nato na kung anong ma-identify ini sa LTO ang ining rider para nga ini mga leksyon ini nga matabo nga mga bagay para nga hindi na matabo liwat bla ka K5 Karen. Yes, K5 dyan. Salamat ka ka K5 Karen. So, lugar sila nga update. Bantayan sa pila ka mga public affairs sa K5 News and Iloilo.
Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol si K5 Ramilo Palek, ini naman si ka-K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni K5 Karen Badilyang. Ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Ang DTX 500 bangod sang iya ka mataas nga 1.3 million ORAC units. Effective ang antioxidants ini. That's why nga malikawan naton ang makamamatay nga mga baratian katulad sang kanser. Madamo sang klase sang kanser, isa dira sarcoma. Ang sarcoma isa ka tumalagsahon nga sa isang kanser apang isa ini sang pinakamabudlay bulngon ilabit inagid kunara sa late stage. Duha ka klase sa sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nakatubo sa kamot, tiil, 30% sa tiyan, kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga gapataas ang risgo sa pagtubo sang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pag-ubag sang parte sang lawas, problema ay tinatalikta, genetic disorders or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas ng sarcoma: pagsakit o pag-ubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, ini magiho nga juwen, tinali nga pagbali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sahi sang cancer, mag DTX 500 kag may TC kita kadadlaw. Ay puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500. Agod punggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols alin sa de-sugared sugarcane extract o kon DSA sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman isa ka alkaline na vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities. Agod patyo na mga guba nga selula sa lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pa ang mga bukol sa lawas, proteksyonan ang kaugalingon. Mag DTX 500 kag Mighty C kadadlaw. Aton sining nun para sigurado nga healthy ang aton sining lawas. DTX 500 kang Mighty C di kalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Uy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, Lazada or sa TikTok, add to cart. Idulong sa inyo mga puluyan. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Nationwide sa mga product center, available ini diri sa siyudad sa Iloilo, ari sa kilid sang Robinson Saro, Iloilo City, sa Miagao, ara sa Orby Street, malapit sa public market sa Miagao, Iloilo, sa Kalinog, ara sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo, kag sa Pasig City, ara sa Bonifacio Building, Salvation Street, Pasig City. Kaya hambal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Maposponggan, hindi ka magbalatian, pinagi sa pagtumar sa DTX 500, Mighty C, kag D3 Bio, ay mabudlay na bulngon kung nagabalatian ka na. Magabalik kita dugay-dugay pagkatapos gilamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Sa kapagtilaw, sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nag-aulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina na
sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nangyayado ako ni Dr. Miguel. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, nagdasakto ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko na-grow. Dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magpila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa laban. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anong magkabudlay. Wala sambaya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunhan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadaghan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman ganun. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang pag-ibong, sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or
untat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan nga mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang. 11 Mbps. Ang ining portion mga ka-K5 ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix, Healthy Coffee. Amo ning kape nga kumakahigop ikaw sang DTX Coffee Mix, makasinggit ka sang namit kag saburuso nga kape. DTX Coffee Mix, Healthy Coffee na satisfy ang kaugalingon mo nga nakakapi ka, nakabuli ka pa sa imo nga ikayong lawas. DTX Coffee Mix, Healthy Coffee.
Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto nyo healthy, kag creamy coffee, mag Pre-Bio Coffee. Ang Pre-Bio Coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera. Healthy siya kay may malunggay. Creamy siya kay may skim milk, kag may creamer. Pre-Bio Coffee. Kung maligo kita mga kakipay ba, sa kapaligo kita may mga punggod kita dira. May mga kwan sa aton sila nga guyabla, magpaligo kita gamiton tang Klinika DTX Beauty Soap. Kay nagapakintab, nagapanami sina sa aton guya. Ang aton sining paggamit sang Klinika DTX Beauty Soap, nagapaputi, nagapahamot, kag nagapapresko sa aton sining pamatyagan. Kung magpaligo kita gamit ang Klinika DTX Beauty Soap. Ang tapos naton paligo, i-roll on naton. Goodbye, bayabas. Welcome, mahamot nga ilok. Klinika Deo Fresh. Fresh na fresh, all throughout. Ang Klinika Deo Fresh, nagapaputi ka, nagapamot sa aton sininga ilok. Ako nagasakit ang aton siningat tiyan, bloated ang aton siningat tiyan, i-Klinika Sporbiotics muna yan. Klinika Sporbiotics ha, para sa sakit sang tiyan, para sa bloated nga tiyan, para sa butod nga tiyan, para malimpyuhan ang aton siningat tiyan, mag-Klinika Sporbiotics everyday. Kung gusto nimo iban tumba na, ikaw tindog gihapon, ikaw baskog sa gihapon, mag-extend food supplement. Bayo ginining extend food supplement kay naganami, nagadugang aton sining adrenaline, naganami ang aton sining pamatyagan, kag satisfied si Mrs. And of course, ikaw satisfied naman. Extend food supplement, naga-circulate sang maayong aton sining dugo. Meaning, malayo kita sa balatian, malayo kita sa stroke. Extend food supplement, Klinika Sporbiotics. Subong man, Klinika Deo Fresh, DTX Beauty Soap, DTX Coffee Mix, kag Pre-Bio Coffee, mga di kalidad ini nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy. Sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. Available ini, i-order nyo lang sa Shopee, sa Lazada o kung sa TikTok, add to cart, idulong sa inyo mga puluyan. Available man ini sa mga product center ni Dr. Ramil Oy nationwide. Available diri sa siyudad sa Iloilo, sa Ilop Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Miagao, dira sa Orby Street, malapit sa public market sa Miagao, Iloilo. Sa Kalinog, sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo, sa Pasig City, sa Salvacion Street, Pasig City. Imulat ka ang iyong mga mata, kay sarap ng buhay, lalo na't alam mo kung saan papunta. Basi sunod niya semana, i-anunsyo na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpilian niya, ipabulos sa kay PNP Chief Director General Romel Marbil. Ay madugay na nin sa tani nga nag-retire, pero gin-extend lang iya sining term of office bilang PNP Chief sa preparasyon sa peace and order para sa eleksyon 2025. Matapos na ini, ang balasang Malacanang, may mo within this week or next week, iga-anonsyo na ang magabulos sa iya mga kakipay. Isa sa mga bantog dira nga contender, amo si Police Major General Nicolas Torre III. Bantog ni sa kontrobersyal kaysa ning nagdakop kay President Duterte dito sa airport, Ninoy Aquino International Airport. Ang siya man ang nagdakop sa kay Apollo Kibuloy. Bal nila nga surrender, kwanto no, nga surrender ni dakop. Pero kung ay to si General Torre, ay man to mag-surrender si Kibuloy. So mga high profile isa sa mga matunog nga contender
masunod nga Director General sa Philippine National Police. Kailan ka pa magpapago? Why nakita time sa subong edisyon Martes ang 11 Mbps. Sa ngalan sa dami ng web ng K5 News FM Iloilo, ang inyo ka K5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan si Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na